Okay, are. Kita naton on site. Diri ni Banwa subong ang sunog nga gakatabo. Okay, malapad-lapad, malapad-lapad ining area. Ano na din nga zone, sir? Zone 6 na natin, sir. Zone 6 parang Santo Niño Norte. So zone 6 ini sa barangay Santo Niño Norte, Arevalo ang sunog. Mga pila ni kabalay, sir man? 5 kabalay na da? 8 na. 8? Siyam? Okay. Sobra pa sa siyam na. Sobra. Sa aton impormasyon dari Banwa nga nakuha mga masulo-sobra kuno siyam ka mga panimalay ang gakasunog sa subong nga mga tinion. Sige pa. Kung makita naton Banwa ni ubos-ubos gid ang pila ka mga balay di may mga tiyangge kita nakita nga nagakasunog subong. Mapalapit-lapit kita diri sa may area, no? Sige aso. Sige pagidang kalayo. Sige Banwa subong ang pag-ibwal sa nga kalayo diri sa zone 6. Ang iban diri nga mga residente ginahabuyan na lang sang lutak ang lugar. Ang sunog para madasig gini mapatay. Okay, lutak subong area diri bangod sa basa man, no? Zone 6 no, zone 6 na diri. Kasi no na dito giyang balay ni man? Marilo. Okay, Marilo store niyo. Pila ka balay na din kakasunog man? Anom? Ina, sobra siyam? Kasi nung sundan na yung kililikit. Ano? Kililikit ang dami na ba tayo? Kailangan ba na kung pila? Ginahabuyan na lang din nila Banwa sang lutak, Damo ni nga balay initial tato kagina masulo-sobra kuno siyam ka balay ining gakasunog sa subong. Ang iban diri nga mga residente ginahabuyan na lang ni sang lutak niyo ang kalayo para good nga madasig nga mapatay ang kalayo. Bayanihan system makita ta subong nga mga tinion ang mga wirings diri ginapahigad. Okay, pila ka balay na di, sir? Mga pila ka balay? Pila pa kabalay sa ito? 5 anom? Anom. Okay. Mga 5 ko tubtob anom ka balay gali Banwa, no? Ang ari na diri sulod. Ubos gid. Inikit-ikit makita ta nga halos duway na gid. Sa aton diri sa mga visual sa makita ta duway na ubos gid. Tama duro diretso kita. Ang tupad balay diri Banwa nagabulig, nagabayanihan system. Nagapasa ka isang tubig agud nga mas madasig ining pagtap na sa subong nga mga tinion. Madamo-damo gali nga mga balay na di. Sa Santo Niño Norte, Arevalo, Zone 6. Zone 6 na dire. So ang information ta maikit-ikit na dire mga panimalay. Mga pila ka pamilya gi-star na di, sir? Ano ko sir? Ika-pito na balay sa buong nasunog. Ika-pito na dito nga porsyon, no? 4 dito sunod dire 3. Okay. Tatay nila bata, niya ka bata. Compound? Okay, o compound na di sila gali. So isa ka pamilya? Ila tatay Vicente Flores. Majore bata ya kay Maricel. Apa sa piat makaisan naman. Okay. Marami ka bakain kay Rowena. Alejo. White tao, di ka gina. White tao. Wala di tao. Mga
week pa lang natapos ang lubong o 2 weeks. Ay, okay. Siguro, Kandila, siguro, sir, Kandila. Kandila. Ay, daw 2 weeks pa lang nagligas. So may hamyang diri ligad. Oo. May hamyang diri kuno sang nagligad. So ang ginalantaw base halin sa kandila. Oo. 2 weeks ago kuno may hamyang de. Ting ginalantaw nga posibilidad kiti base bala kuno may kandila. Nga nagrason no tintunaan sining klayo. Kandila, dito. So pito kabalay. Pito kabalay banwa. All tanan ni initials pa lang ha. Ang dili, basi, partial daw. Mga Flores tagiya. O, Flores. Ang duway kabata, ang babae na pamana, sila. Pero ang Flores, duway kabata. Hello. Ang bata, yun ang babae nga subang. Ito sa Manila, subang, nag-apply. Sir, record standby man ko bi sir. Compound ni galing balay di compound. Gaya lang ko Diyo sir. Ngayon ko Diyo sir kay way ko monitor. Audio lang bi audio. Mangita kita sa naming area. Sa area sang Marikit Lopez sa Pilipinas, sir. Ang ine. Sama ka Jack. Yes, Action Kenjo, ang impormasyon nga nakuha ta diri sa buong compound gali niyang balay nga ginapanagihan sa pamilya Flores sa nakuha naton pagpurupamangkot naton diri sa mga kasilingan nila Action na Kenjo. Duha ka simanang nagligad, may hamyang gali na diri rason nga sa pagpati sa mga kaingod nga mga kasilingan nila nga posible humalin sa kandila kay ti basta gani nga may hamyang nagasindigid sa kandila. Ang impormasyon isa ka compound, 7 ka mga balay sa sulod Action Kenjo. Diri sa aton nga point of view Action na Kenjo sa Subong, sige diri ang bayanihan na system sa aton diri nga mga residente sa barangay Santo Niño Norte Arevalo nagabuligay pasa-pasa balde agud madasig sini mapauntat ang pag-ibwal sang kalayo Action Kenjo. So far sa makita diri naton Action Kenjo sa visuals talanggid wala gid kita sa may nakita diri Action Kenjo nga nagatindog paabi kay do halos sunog gid kutob sa aton sini makita Action Kenjo. Iburi pala niya. Okay, ang ambal kuno kagaina nga way kuno tawo diri sa may balay rason nga madasig-dasig man Aksyon na Kenjo ang paglapta sang kalayo kay balan mo sa makita ta diri do sa mga nabilin kutob sa nabilin diri sa area nga do made out of light materials Action Kenjo. Yes, Action Kenjo. Actually, Subong, diri sa may area, makita naton nga madamo-damo sa mga pumuluyo nga nagaguluwa sa panimalay nila agud maglantaw sa nagakatabo nga sunog Subong. Wala na sa physical distancing kutob sa mga nalabyan naton Action Kenjo nga area diri sa barangay Santo Niño Norte Arevalo.
Sir, periksa ka? Periksa ka, Chef? Sa kanan, pinigay. Hindi na yung ano, hindi na marumpak. Ayaw, dawat. Hus. Agos ko dawat, anay. Agos. Say salay. Hindi malusot, Chef? Ako ko sila, sir. Ilan? Sige.
Hindi, malusod kita karon. Diri kagi sa kilid oh. Sa lansang ka, ano? Sa lansang katapak ka? Sa lansang katapak. Sa lansang tapak. Sa lansang, hindi ito tumamang tapak. Sa lansang katapak. Sa lansang katapak. Kapoy-kapoy. Okay. So sa buong mga kaksyon, makita nyo kay ari kita diri sa babaw sang balayman nga malapit kung sa diin ang sunog. Ara makita nyo subong nga mapping operation na lang gid ni ang sitwasyon diri sa buong mga kaksyon. Ara makita nyo man ipaning ta ang aton nga kamera diri sa pihak nga area sa karsada gid ni. Ara makita no ang mga residente nagatululumpukanay. Muna diri subong ang sitwasyon, ang Bureau of Fire Protection nga fire truck sinundanay lang mga kaksyon kay based sa information naton nga nakuha, all units ni ang naglulugha kay grabe gini kagaina ang pag-ilibwal sang so although kagina ara pa lang kita sa Infante flyover kag dira sa may diversion nga area
makitaan talagid mga ka-aksyon nga grabe gid ang pagtimbuok sang aso mga ka-aksyon. So amo ni subong ang plastada nga makita nyo ang mga amo na di subong ang problema nato hindi masunod ang physical distancing, nagapululunsukanay, may iban diri wala naka face mask, iban tuod naka face mask man pero hindi na masunod ang physical distancing mga ka-aksyon. So amo na diri pero amo niya ang kuha diri nga babaw mga ka-aksyon regarding diri sa sunog subong. So amo na subong ang sitwasyon diri mga ka-aksyon nga makitaan ninyo subong. Wala pa naman sang dapat pang kabalakaan tungod na hingagaw naman na diri sang mga residente. Agud to hindi na magtapik pa maglapta pa mga ka-aksyon ang sunog. So mala diri subong mapping operation na gila na di ang ginahimo mga ka-aksyon. So mapping naman na gina diri. Muna subong ang makitaan nyo diri nga sitwasyon gid pambutangan na ni Res ang bumbero arao ginapanghakwat na diri ang mga scene sigigit pang bomba pa sa mga personnel sa Bureau of Fire Protection agud to masigurado mga ka-aksyon nga wala sa may mga nagkalabilin pa dira abi no nga mga kalayo sa idalom sa scene sa idalom sa mga nagkalatumpok nga mga gamit pa dira o kunyero mga ka-aksyon. So amo na diri ang plastada. Ayo lang gid kay nahingagaw man, wala na naglapta. Ano na. Para makitaan yung mga ka-aksyon. Amo gining problema ta, especially kung may mga sunog, nagagululuwa ang mga residente, wala sang dala nga mga face mask and everything, hindi masunod ang physical distancing mga ka-aksyon. Okay, so man.